Minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sige, no, Bombo Anthony, sa piyak nga linya, chikero naton ang unang hugnat sa balita iya sang patrol. Sa mga kauturan taho, de bala, gahambal ang syudad sa Bacolod. Before Christmas, malabutan na ang herd immunity. Pero, hindi kita dapat magkumpiyansa kay sa notice gani naton kadamo na sa mga kauturan tano nagapinakadto pa kari makadto sa malls bitbit ang mga kabataan understandable nga nahuluhidlaw kita especially maglagaw-lagaw pero what is important nga nagahalong kita nga kinanglan sa mind naton yara pagidya ang COVID no basibla kumpiyansa ta no bu kaso tapos igo mura pagkasunod naman na nag-spike naman kay ano na nimo nationwide titungod ni nga ti damo naman gidya tuod ang nagpabakuna naton iya nga mga kauturan. Anyway, kamusta subong ang aton iya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Lianizil Minardo. Bombo Zil, good morning. Yes, Bomboan. Good morning. Ilibanigin sa aton nga tagpalamati Bomboan. Live kita diri subong sa San Sebastian na Cathedral Bomboan. Kung makita naton dira sa akon nga likuran ang mga edge siniokon ang simbahan sinino ang building mismo sa ang katedral sa San Sebastian is may mga Christmas lights na inaabomboan so matahom lang tan-awon. So sa subong nga bomboan ang sitwasyon diri is matawhay ang dalanon diri parte sa San Sebastian na bomboan no. So sirado pa diri ta nagpwesto sa may front gid sa nga katedral sirado pa ang mga nagabaligya diri nga mga baligyaan sa may higad sa nga dala na bomboan. So madamo naman sang naganilabay nga mga kauturan naton diri nga naganilakat-lakat, naga-jogging, kaga naga-walking nga bomboan kasubong man ini ang mga private and public vehicles no specifically ini ang mga jeep bomboan nga may karga nga mga pasahero. So ang iban diri nga nagabalantay is nagbugtaw naman pero wala pa sila nagpangabri sini sang ilang nga mga tindahan kiti wala man di bomboan sini nga aga pa sang simba gino diri sa may San Sebastian. Pero kung may simba na diri sugod sa 16 na may posibilidad nga maabre man ni temprano ang kauturan naton diri sa may baligyaan sa atubang gid mismo. So sa diri bomboan ang mga baligyaan. Excited, Bombo Zil? Bomboan? Excited naman ang kalabanan para sa simbang gabi? Yes, ang maganda gani bomboan no. Galing kay ang sa simbang gabi ni bomboan ang sa diri nga schedule is kaagahon no. Bomboan duwa ka simba diri wala gid siling nga gabi gid dala bomboan nga alas 9 guro kan alas 10 nga gabi wala iya simba so kaagahon ang simba bomboan kiti may duwa na sila ka simba nga daan so ang sa iba niya siguro bomboan nga mga simbahan may ara sila yang simbang gabi gid mismo. Pero diri sa may San Sebastian no suno sini sa pag-checkyer sa nga nagliga naton nga kaagahon diri ang simba so may mga schedule ina sila bomboan so na post naman na dira naton ang schedule sini sa simba diri sa San Sebastian na bomboan. So 3:30 AM amuning una nga mass and pag-abot naman alas 5 ikaduha nga misa. Yes, ang bomboan no? So sa gabi wala na sa simba sa iban siguro nga mga churches bomboan may ara no kaya nagalibot kita sa nga nagdigad so wala pa nakaposting sini sa ilang mga billboard so tingwaan man nga mapamangkot ini ang mga kaparian sa mga kada simbahan bomboan so sa subong ini ang aton nga panahon nga bomboan bo grabe gyapon ka bugnaw no diri sa may sagwa kag daw wala gid gani mayo bomboan kita may makita nga bituon sini o kung daw medyo magulugalumon pa ang aton sini nga panahon diri bomboan sa may ara isa ka bilog nga buton ako napipilan lang ka mga bituon sini bomboan kaga subong ang dalan is hindi man niya basa gid so mahlalang man niya kay wala man nakaulan-ulan bomboan kag matawhay gid subong ang daladon bomboan so madamo na diri ang naganilabay-labay nga mga kauturan naton kag halin dira sa may Lacson na damo naman ang medyo busy na dira ang dalanon bomboan. Amo gani man. So kalabanan, te excited naman ni for simbang gabi, no? So amo lang na. Ano lang gid gyapon na, dibla? Observe lang gid kita gyapon sa minimum health protocol. Yes, ang maganda bomboan no, sulit-sulit lang man ang ginapahanugyan
sa biskan diin nga aspeto sini bambuan no sa nga aton nga mga ginaubra o kun diin man nga laktan ano man nga mga activities ang ilang nga mga atinan mga gathering. So kinanglan gid bambuan ang full cooperation sini bambuan no kay ti hindi man gid ni sila mabantayan gid bala isa-isa ako na ma-checkyar. So ginapanugyan ng ini sa otoridad kag mismo man isang mga kaparian nga kung magsimba na bambuan. So ma-observe lang gid sang ginapatuman sini nasa precautionary measure kag sang minimum health protocol gid bambuan kay ti sunod di gani sa LGU no kon sa may gobyerno nato sa Bacolod City nga base pa lang ma-attain naton ini ang herd immunity before Christmas bambuan insakto man na. So Correct, correct. dapat bambuan cooperation lang gid no kay malay naton no nga base magpanubo pagid kita sa alert level 2 bambuan. Amugid, no? Kay kinanglan, panumdumon ta nga may COVID. So, hindi lang magtamaan, man kakumpiyansa, bla nga, basi bla, bit-bit doon ta na lang gid ang aton nga mga kabataan, no? Especially kung mga gagmay pagid sa kaayo bombozilti. Siguro pwede ta na lang gid dyan ay mapaiway, no? Kay kabudlay, kabudlay magkumpiyansa, subong. Yes, amo gid bambuan no. So kinanglan na gid be vigilant no amo na ang ginapahanugyan ta permi sa ila bambuan sa pagi man sa media kay ti kadako gid sa nga maibulig naton sila sa sulit-sulit ni naton nga pagapahanumdom sa ila kaga cooperation lang gid bambuan. So wala na gid dapat kung hindi na sila dapat sini magapasaway kay ti kalabanan man ni may mga buot na gid bambuan kag sa mga may kabataan bala bambuan. So dapat hindi gid sila mangin ang kapante man biskan diin na sila magkadto sini. So amo na ginahambal naton bala ang mga kabataan no nga nagaguluwa ang iban gani bambuan sugod sa pagbata sa ila guro ta subong na ni nakagwa no kay pila na matudua na katuig ang COVID o Correct, kanang pandemya nga ginasuffer ta so to amo na bala doon na manol naman sa sagwa ang mga kabataan nga kung nakagwa na sila sini bambuan doon na nalingaw na ginokon pispis bala nga ginakurong sina sa hawla kung makagwa so daw ang freedom nila daw ka-feel gid ni sang mga kabataan ang subong nga bambuan. Amugid, amugid. Kaya muna kalabanan nga rason mo, especially nga, ti subong December, no, bombozil, kaya makalagaw, may chance nga ilagaw sila sang ilang nga mga ginikanan, kaya ti, pwede na makalagaw. So, noticeable, gina kayo subong, no, sa government center, sa mga malls, so sa pagkadamo sa mga kabataan. Yes, ang maganda bambuan. So dapat biskan mga kabataan pa lang ini sila bambuan, kinahanglan nila gyapon magsuksok sini sa nga face mask no. Sa mga ginikanan ginapahanumduman man ni naton sila kung hindi malanggid importante gid bala katama bambuan or kung pwede lang man anay nga mapaiway nga dalon ini ang ilang nga mga kabataan sa mall nga biskan ginahambal pa nga ginapahanagutan na ini ang mga kabataan nga magwa. So para sa mga ginikanan na lang nga bambuan paminsaron na ginini nila no nga hinali ang mga kabataan bala wala taman ginapangayo ini nga matapikan man ini sa nga COVID so ka delikado pag ini para sa ila bambuan. So kitaya nga mga dalagko so vaccinated na basang iban sini sa mga kabataan naton wala pa na nagkala bakunahan so medyo risky pagid akatama bambuan so hindi lang gid magkampante anay or Manila agad kita bambuan. Kay we have to remember nga ginapanilagan ta pamalangganing in-person classes bala face to face no de black kahapon nagsugod na sa Alangilan kag sa pila ka bahin niya sang Negros Occidental so bag-o pa malang na so importante anay subong nga kinanglan na safe gid especially mga kabataan kag mga katigulangan na bombozil. Yes, correct gid bambuan. So para sa safety lang gid sang tanan na bambuan. So himuon na lang kung ano agad ang maayo bala bambuan sa party sini sa mga ginikanan kag mismo sa nga mga kabataan bambuan kag sini no nagahilapit na gid ini ang simbang gabi no masugod na bambuan sa December 16. Sila badlaban damo-damo gini bambuan ang magasimba no. So kinanglan gid amo lang gina bambuan ang ginapanugyan naton. Observe lang gid sa social distancing kay suksokon sang maayo ini ang face mask bambuan no. So
hindi pag ipanubo ni sa ilong o kon hindi pagpabayaan nga wala nagasuksok sini ang face mask. So mansig remind na lang ni sa mga kaupdanan na bambuan nga kung wala face mask dapat gini magasuksok kay amoy ni ang gina-require nilang sa pasalamat gani bambuan kay daw wala niya sang ano pa inang face shield no kung sa diin medyo mabudlay kung mag-iho kung kay daw kasawaan na ginabambuan no do hindi ka pa kaginhawa kung may face shield. So amo na lang gini ang aton nga panaming ang face mask susuksokon na gid dapat bambuan. Amo gani man. Speaking sang Christmas, ano ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Ryan Manungdo, Bombozil? Yes, may ara sila nga ginapatigayon na bambuan nga pamaskong handog dito sa sitio balik-balik no kay ang temporary na to sila nga ginabutang ang 6th Special Action na Batalyon na bambuan dito sa may kung saan tinalikdan to kung aton nga madumduman na bambuan no nga may ara dito nagluntad nga encounter nga may ara nagkalamatay nga mga New People's Army kag may nagkalasamaran man nga sa party sinisang 6 sab bambuan no so naghahatag ini sila sa nga gamay nga bulig didto bambuan no? Pero para sa mga pumuloy is madako na ini ang nabaton which is bambuan 100 plus ang nabaton sini para sa mga kabataan no dala na mga hygiene kit ini mga regalo nila sa mga bata mga tsinelas bambuan kag sa party naman sa nga mga katigulangan so lain pagid ini man nga mga pamaskong handog ang ginhatag sa ila kung sa ang barangay Tabo, Ilog, kag Negros Occidental Joint PNP elements nag-initiate ini sila sa pamaskong handog no sa pamaagi sa 6th Special Action Battalion kaupod man nabambuan ang Regional Mobile Force Battalion 6 kag 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company sa mga residente dito sa may sitio balik-balik kabambuan no kung sa diin pagpasalamat manisa nga 6 sab dito sa mga pumuluyo bamboan sa nga sitio balik-balik no so may mga stakeholders ini nga nagahalatag kag mismo man ang mga 6 sab sini o kan mga kapulisan bamboan mismo sa ilang bulsa ini halin ang mga kwarta nga ginagasto man no kabulig sa may LGU man dira sa nga barangay Tabo no sa bonus paninila nga ginkuha so sini kay Police Lieutenant Colonel Manongdo biskan pa paano lang bambuan ako nagamay lang makabulig sini sila so sini kay Police Lieutenant Colonel Manongdo makita gini nila nga nagakalipay ang mga pumuluyo didto bambuan kay nagapasalamat gid dira nga sa pag-atender dira nila bambuan no sa maayo ang cooperation sini sa mga pumuluyo kag makita gid nila kung ano nga nangasubo o kung gakasubo ini ang mga pumuluyo nga mahalin na dira sila kay tigin pang deploy na ini ang iba na nila nga mga kaupdanan bambuan so dako gid ang pasalamat kag ang kalipay dira sa mga pumuloy sa sitio balik-balik sa hatag sini nga bulig asang siksab sa bambuan para sa dugang nga pahayag pamatian bala naton ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Manungdo ang head sini sa nga siksab. Okay, sige, sige. Actually, yung nagtulong-tulong po no, yung ating mga kapulisan na nag-contribute ng kaunting blessings po namin dahil nagkaroon po naman kami ng bonus. Na-contribute po natin yun. Tapos, may mga stakeholders naman po na aware doon sa ating pong ginagawa at nung inas natin sa kanila o in-inform natin sila, they volunteered to contribute also. So, yun po, no, nagbunga po na nakapag-produce tayo ng iba't ibang klaseng goods po at yun po yung ating pinamahagi doon sa mga residente ng Sitio Balik-Balik, Barangay Tabo. Sir, ilang recipients po yung nabigyan po? Yung doon, mga households na mga 300 yung nabigyan po natin. Okay po. Iba't ibang ori ng benefits kasi iba rin po yung sa pambata, parang 120 plus yon. Yung sa kanilang hygiene kit, 100 plus din yon. Tapos yung gift nila, all in all, mga 300 plus. Actually, very emotional sila, no? Kasi, hudyat na rin kasi yun ng pagdandama namin pag-alis doon sa sitio. Kasi, siyempre, ma-observe na rin kami ng aming mga Christmas duties namin. So, tinanggal na rin po natin yung temporarily yung ating deployment doon. Nakita po natin yung, despite na nagbigay tayo ng mga iba't ibang goods,
nagramdam po namin yung kanilang lungkot dahil dun sa pag-alis po ng ating mga tropa ng kapulisan. Yes po, sa mga tumulong po na stakeholders po, maraming salamat po sa inyo at dahil po sa mga tulong nyo, nakapaghatid tayo ng ngiti at saya dun sa mga bata, especially mga bata at matanda po ng sitio Balik-Balik. At sa inyo pong naging tulong ay naramdaman po nila may nagmamahal po sa kanila at naramdaman po nila ang totoong diwa ng Pasko. Kanami man kinaabtan Santa Claus sa mga kabataan. Yes, maganda bambuan. So, Kabalokad makita ako naton ni sa nga- mga mata. Oo, sa dako mga na nga kabataan. bagay sa childhood man sa mga kabataan kating ilang nga lugar nga daan ti amo na bla may mga encounter amo sina ti ka traumatic man sa ilang nga part. And then now nga tiara sa Santa Claus ti ka therapy man na sa ila kay kita mo may nagabayo gid gani nga Santa Claus. So de bla dumduman ta sa childhood nagawish kita na nga makita ta si Santa Claus mo, no? Si Santa Claus ti sa ila ni mas okay gid ni, no? Lipay sila especially ning mga kabataan. Yes, maganda bambuan. Sa una, may mga kabataan nga nagabutang pa sa nga medyas ini sa ilang sagwa balay ako sa pertahan no tungod nga base pa lang may magbutang sini sa mga dulce o ko na kwarta da nga sinsulyuhon no sa medyas. So kadako gid ini sa nga bulig na no sa parte sini sa mga pumuluyo especially sa mga kabataan sini bambuan nga makita gid dira naton sa litrato nga gakalipay gid sila kagakasadyaman a bambuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Zil. Yes, sa Bambuan, live kita diri subong sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat kay Bombol yan ni Zil Minardo sa una nga hugnat sa balita sang patrol madulong gendulon sa aton subong yang aga. Diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition na sa mga kauturan talapit ng Singbang Gabi, December 7 kita. So sa 16 na December 16. So amo na ang panumdum lang gid naton magsunod kita sa minimum health protocol, very important kasi syempre ang COVID ara pa gid na sa gihapon, no. Kabalo kita damo na excited subong nga Disyembre kay ti medyo naghalog-halog na nubo na gid man yang kaso naton, amat-amat na nga ginabalik naton sa normal pero kinanglan maghalong lang gid kita gihapon kay ang COVID ara lang na da, no, Bombo Anthony. So, kinanglan, careful lang gid kita. So, to those nga kundi kung wala ka pa kapabaksin, mapabaksin na, no? Kay very, very important gid. Okay, sige. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pangatupiko, aton iya nga, diskusyonan. Dalang gida, standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santos. Okay, sige, no? Balik na sa ato niyang palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. No? Subong iya nga aga, mangin kaupod naton, isa sa mga bombo correspondents naton. Lapit-lapit na sa aton sa Singapore. No? Kabalo ko na mga utod naton yung mga OFW subong sa Singapore. Masubo-subo lang because nga sang tinalikdan, no, nasudlan man sila dito sang Omicron variant. So, paano na nag-change, nagkamusta ng ila sitwasyon? Kaya di ba la, medyo halog-halog na gidman, no? So, paano na subong iya ang ila sila nga sitwasyon dito iya sa Singapore? And then, kahit subong Christmas, supposedly, no? Tinaga-enjoy na tong mga kauturan ta. And sila ayhan nga mga OFWs, apektado man ang kung nakaschedule sila, kabalo ka December ya, kalabana, no? Nakaschedule iya nga magpauli man. So, amo na, no? Chikero naton, no? Mangina kaupod naton ang isa sa mga bombo correspondents naton, Bombo Anthony, direkta iya sa Singapore. Dako gid nga kalipay sang kabataan, good job Saf, mayo gid man sila abdan ko na high school time namon, very supportive na sila sa school namon, amo gani man, no? Wala ka mga jutay lang, jutay nga kumbaga bala ang act of kindness gid sang tao ga matter gid, no? Pero ni sa ila kita mo sa kaugalingon man gani nila to yang sa ila nga bonus halin. So nag-reach out sa mga kabataan, no? Ang earlier lang report ni Bombozil. So dako nga bagay kay kabalo ka kung bata ka sa una ya. Di ba? Halos kita ya nagahandom mo makita mo si Santa Claus do ka dream come true, no? O ka do sa ano bala, tiga besabi eta medyas. Mo man sa mga kabataan naton subong, no? Mo man ila sila nga ginahimo. That is why nga ka very meaningful ang Christmas. Basta gani may gift giving niya. Excited gid ini ang mga kabataan, no? So amo gid na, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And speaking sa mga OFWs naton nga naga-monitor sa aton subong ha, gaupod sa aton sa Facebook or nagaupod man sa aton iya sa YouTube. Kay sa aton nga YouTube account, nagadamo naman ang aton iya mga subscribers, no? Bago ning aton iya nga YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod. So please like and subscribe. Sa pihak nga linya, mangin kaupod nato na isa naton ka Bombo correspondent, direkta iya sa Singapore, si Ma'am Sian Bilasa.
Ma'am, maayong aga sa imo, no? Pero pareho kita time, di bala? Maayong aga dira sa Singapore, maayong aga man sa amon halin diri sa Pilipinas. Good morning man sa imo, Bumbuan. Kamusta ka mo dira sa Singapore? Subong, ang sitwasyon kay nasudlan ka mo sang Omicron variant. Actually, okay man Bumbuan kay iti wala pa man reported nga community cases ang Omicron diri. So, buot hambalon, saan og gid gani nagsulod ang Omicron sa inyo, ang variant? Sang December 2 actually may nakasulod nga Omicron cases diri. Bali sa ano pa lang ini siya, sa airport pa lang ini siya, na-detect na sila nga duwa. Bali duwa sila ka case. Ang first case naton diri is Singapore resident. Nag-travel siya sa Mozambique. Nag-negative ini siya sa pre-departure test sa November 29. Tapos nag-transit ini siya sa may South Africa. Pag-abot niya diri sa Singapore, nag-positive ini siya sa PCR on arrival test. Ay katuwa nga case, Singaporean man ini siya, traveled man siya sa South Africa, negative man ini siya sa pre-departure PCR test. Tapos, nag-positive ini sila sa pag-abot nila sa Singapore sa on arrival PCR test. Pareho na sila nga duwa, both vaccinated, pero may mild symptoms sila sang cough and itchy throat. So, sige ni sila gindala dayon Bumbuan sa NCID, sa National Center of Infectious Disease. So, baliwala ni sila nakahalubilo sa sagwa pa. Okay. So, maayo gid, no? So, tapos ang other passengers naton, gintas man sila kay sila yung ang may close contact, nag-negative ni sila tanan. Pero diretso sila quarantine sa mga designated facilities naton diri. okay. So, maayo gid nga anong protocol ninyo diraaw sa Singapore? I mean, nga na-detect siya dayon because pag abot dira ya, kinanglan RT-PCR test again. Yes, Bumbuan. Para nga travelers diri may kinanglan may proof of vaccination ka pre-departure, tapos pag abot nila, pag arrive nila may PCR test man sila Japon. Okay. So amo na nga why siya nalutsan? Why na sila yan nakalagaw? Saan o siya nag-abot sa inyo sa airport? December 2? December 1. Bali, ano na natin nga December 2 kay daw 12 midnight, I think, kung hindi alam ko magsala. Oo. Okay. So, di ini sila subong na, ang ining duha? Subong, ara sila pasubong sa may NCID for observation ka treatment. So, ara sila. Subong daw, recover naman sila nga duwa. Okay. Naka-quarantine sila nga duha, ka-isolate sila nga duha. Ka-isolate sila, oo. Okay. Ang ining duha nga ni, din ganit liwat sa South Africa gijahalin, no? Sa South Africa ni sila duwa. Oo. And then, anong nationality nila? South African man? Mga African nationals man? Mga Singaporean sila ang Bumbuan. Okay. Bali, ang isa ata doon nagbisita siya sa family members niya sa South Africa. So, nagbakasyon lang, tapos nang balik sa diri sa Singapore, nag-positive siya sa Omicron. Ang isa Ang isa, ano man, kung wala man gid nila, gin-elaborate ko ano reason nga ato sila sa South Africa, pero nag-travel gid sila dito, tapos nagbalik diri Singapore. Okay. So, because ang natabo nga may ara ka mo duha nga mga gina-isolate, ano ang natabo sa inyong protocol? I mean, mas naghugot or anong kinalain niya? Oo, subong mas naghugot pagid ang mga travel restrictions diri sa Singapore Bumbuan. Especially sa mga countries nga may cases nga positive sang Omicron, bali hindi gid ni sila kasulod sa may Singapore. Tapos damo-damo pa sila kay nanglan bala himuon pag ipasa para makasulod diri sa Singapore. Damo Okay. sila requirements. Oo, tama gid ka stricto.
Okay. Pero how about sa inyo dira nga yara subong sa Singapore? Anong ginapatuman or asay man gyapon nga protocol or kinanglan ka gid siya ma face mask ka or anong plastada? Oo, sa mangyapon gumbuan dere mandatory gid ang face mask, tapos ang maximum is 5 person per group kung magwa ka. Tapos Okay. kailangan fully vaccinated ka mo tanan para maka-dine in ka mo. Mhm. Tapos diriya bumbuan di ka kasulod sa malls kag sa grocery stores kung hindi ka vaccinated. Oh, So okay. binig sa balay ka lang gid yan, di ka pili kagwa. Tapos social distancing, mo yapon, oo. Oo. Tama gid diri ka stricto. Ginapatuman na siya. Wala pa Omicron nga case or Wala to. pa, oo. So meaning until now hugot gid siya gali no ang restrictions. Gyapon, oo. Okay. So amo na yang Singaporean government no. So ang sa vaccination, ano nalabot nyo ng herd immunity? Oo, umpisa na kami subong third dose na sang almost 50% na sang mga individuals diri nakabaton na sang second booster. Na booster shot na gid gali. Anong bakuna? Booster shots. Anong Pfizer kami diri bumbuan. wala iya Sinovac? Wala man. Wala Sinovac no. So Moderna siguro may ara, pero gamay lang gid siguro. Pero mostly Pfizer gid diri ang ginahatag nila. So anong epekto sa inyo sa inyo binga mga OFW? Pwede ka mo makapauli sa Pilipinas? Oo, sa Subong, pwede kami kapuli sa Pilipinas, pero may quarantine lang gid mag-abot diri. Depende kung wala kita, kung may case kita dira sa Omicron. Oo. So, possible nga base mag-close border man sila sa Pilipinas, kaya Oo. nag-close border na sila sa some countries mo. Oo. The latest nga nag-close border sila sa Hong Kong ata. So, kamusta subong? Like, kundi Christmas, ma-celebrate Christmas. Anong mangin sitwasyon ninyo dira sa Singapore? Ma'am Sian? Actually, amo man gihapon. So, 5% man gihapon. Maski magbisita ka sa mga relatives mo sa balay, 5% man gihapon. Oh, Oo, okay. diriya kayo daw tama gyud stricto diriya. Tapos maski abi mo wala sa may gabantay o sa palibot mo damo CCTV, so kibot lang ka mo may mga pulis na sa likod niyo dugay-dugay nga Amo na ka-alerto, ha? Grabe, gali, Oo. no? So anywhere diya may CCTV, so why ka gid lusot. sang una ya, why pa ni ang COVID ya, ang Singapore ya, kamusta kon Disyembre and ikumparar mo subong? Di masadya sang una kay diba namin ang feeling wala mas. Dadaw ka mo naga-party, subong tama gid ka limitado do normal days na lang. Okay. So kamo nga mga OFWs, may mga lugar kamo dira nga ginatipon-tipunan nga subong ya daway na kamo nagakanto? Oo, wala gid. Tapos subong abiya, damo nagalibot bala mag-check sang mga vaccination nyo. Kinahanglan nakamask on gid, tapos daw kami gani ginalimitahan kami nga magwa bala subong nga mga tinion, especially nga sa nursing home ka. So, ginalimitahan kami nga magwa sa sagwa. Okay. Sige. So kung subong anong protocol nyo sa nursing home? Kay ara ka sa nursing home, bali anong gina-impose sa inyo? Balik kami dira, may self-administered ART kami every 2 times every week. Oo, tapos actually last lang inigo man kami sang COVID sa may nursing home namon mo na nagka-18 cases man kami sa mga residents namon da. So wala na PCR, ART, tapos naka-identified mask kag naka-PPE. Full PPE kami pag naka-duty, oo. So budlay man no for pila man og 2 years naman na ninyo nga ginahimo? Oo. Okay, sige. Anyway, ano gani? Siguro lastly, ano imo nga
mensahe, especially sa imong nga pamilya diri sa Pilipinas? So, keep safe lang kita tanan. Sunod lang kita sa mga protocols naton. Tani matapos na gid ang COVID. Amo gani man, no? So, wala pa plano nga magpauli subong? Wala pa bumbuan, budlay pa mapuli. So, Gani man. Okay, sige. Sige Salamat gid, no? Ma'am Sian Bilasa, ang aton nga bombo correspondent, direkta sa Singapore. Salamat kag keep safe. thank you, good bumbuan. Thank you. Keep Okay. safe, man. Sige. No, so isa sa mga bombo correspondents naton mga kabinan direkta sa Singapore. Grabe kini ang Singapore, no? Stricto gid sila yung gyapon. Kung sa aton dili pwede na makalagaw-lagaw sa ilaya. Maximum of 5 persons siya ang makatipon. And then, hindi ka pwede dine-in kung wala ka vaccination, no? So, amo gid na sila, very important gid nga nakapabakuna ka. Baw si Tatay Erning Bilasa, no? Nag-monitor gid, no? So, hidlaw na gid sila sa ilang nga bata, no? Amo na bala, mga OFWs, mga utod naton nga nagkatrabaho, sa luwasang pungsod as much as gusto man na nila nga magpauli, no? Pero because ang protocol, because ang sitwasyon naton subong, hugot pagidya kaayo, no? Kay tungod ni siya kay ang Omicron niya nagsyada pagidya, no? Amo ni blang ginambal to ka killjoy man ni kayo sang Omicron. Supposedly naga-enjoy naman ang gid gani kita diri sang wala ni Omicron, wala pa ni balang Omicron nga bal naganubo ng kaso, no, sang COVID-19 sa aton, no, dibla until now apisari mayara kita sang Omicron na variant, pero syempre affected gid mga kauturan naton yung mga OFWs, no, ang ila sini nga pauli. So, naka-schedule kay ang mga OFWs ginabuligan ni subong sang gobyerno. Kay speaking ni sa mga utod naton nga mga OFWs, naka-schedule nga paulion sa pungsod ining stranded nga mga Filipino sa Europe bangod sa threat man isang Omicron variant. Pinaagi ni siya sa special commercial flights, no? Kaya according man gani diri kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Sara Lou Ariola, yara sa 140, no, ang stranded nga mga Filipino sa Europe matapos nga ipahamtang sa red list ang 7 ka mga pungsod kabayan ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, ang Switzerland, ang Belgium, no, kag Italy bangod sa bag-o ning variant ining COVID-19. Naka-schedule nga magpauli ang mga Pinoy halin sa the Netherlands sa December 10 kag sa December 13. Pila man iya ka mga stranded nga mga Filipino sa mga estudyante, no, ang mga nagatrabaho dito, mga turista man, no. Para sa mga naka-schedule nga special flight sa December 10, ang mga luyag nga maka-avail kinahanglan nga magbayad sang 2,400 euros bangod ini isa ka chartered flight sang isa ka manning agency para sa mga Filipino seafarers, samtang sa December 13 naman ang humanitarian flight kung saan magabulig ang gobyerno sang Pilipinas sa pagbayad sang ticket sa mga stranded nga mga Pilipino, no? So, ipaidalom naman sa testing kag mandatory 14-day quarantine ang mga repatriated Filipinos sa pag-abot iya sa pungsod. Samtang mayara sang 49 ka mga Filipinos, no, magapabilin nga stranded naman niya sa Africa, no. So kangot sini ginaganya ta mga gina-encourage yung mga Pilipino nga magpakig-angot ni sa malapit sa embahada para nga ma-assist sa ila sini nga repatriation flights. Amo ni ang nahimo sang Omicron, no, apektado gid. Pero ano ang reminder sa aton sang OCTA, sang Department of Health, sang mga researchers, no? Nagapati ning OCTA research fellow nga si Father Nicanor Austriaco nga ang nga magabalik sa normal, ang makapabalik sa aton sa normal naton nga ginahandom tanan amo ni ang bakuna kag antiviral drugs para nga awayon naton ang COVID-19. Kaya sa meeting sa ni kay President Rodrigo Duterte, gin-encourage ni
ang lahat, ang tanan rather nga mga Pilipino nga magpabakuna kag para makaangkon sang ginatawag nga population immunity. Ti nagapanawagan ang gobyerno nga ti dapat mas hugton pagid ang pagbantay sa mga border, no? Amo gid ang pinakaimportante para nga hindi makasulod ang Omicron variant sang COVID-19 nga ihalin sa iban nga pungsod. Kay nagalawom ini nga ipadayon sang gobyerno ang pagbakal sang bulong nga sa sining away sa sining virus, no? Para nga syempre mabuhin-buhinan, no, ang mga makasulusolbar, no, sa aton iya nga sitwasyon, especially sa mga hospitals. Pero ang hambal ni President Rodrigo Duterte gani, no, nga ang gintawag niya nga isa ka milagro, no. So no, sa presidente ining padayon yung pagnubo. Although itong tanawon mo subong niya because ang ongoing man ang vaccination, no. Sa iya sininga talk to the people sa kahapon nga adlaw, no, sa kagabi ginambal sang presidente nga makabig ini nga isa ka milagro, no, ang natabo sa pungsod bangod sa madamo nga mga kapungsuran ang nag-eksperyensya ni sa epekto sang Omicron variant sang COVID-19. Ti kitaya pasalamat gid kita. Ti amo ning ginapasalamatan nato, no, kaya ti ang nakita Andrea sa aton man nga presidente nga ti daw mangin merry gid ang aton nga Christmas because padayon niya nga naganubo ang kaso sang COVID-19. In fairness, hindi way kita yan naapektuhan sang Omicron variant nga ini, no? Kay nagalaom diri ang aton iya nga presidente nga hindi na makasulod sa aton ng Omicron. Kung sa diin, ti ginapangamuyuan gid naton ini, no? Kay ti dibla ginambalto sang tinigdan nakasulod. So wala kita ya sang kaso sang Omicron variant riya sa aton sa pungsod Pilipinas, no? So ginapangamuyuan ta nga hindi iya makasulod diri. Pero why pa niya sa karon nakitaan man sang Department of Health ang nga dapat halugan naton ang quarantine status alert level 1 sa nga himuon ta nga alert level 1 ang pungsod bangod sa threat gihapon sang Omicron variant. Kaya ang hambal diri sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo ni Department of Health Secretary Francisco Duque III nga magapabilin anay sa alert level 2 sa karon especially ang NCR kag madamo pa nga mga lugar sa pungsod ti kita diri sa Bacolod sa Negros alert level 2, no. I-monitor naton, obserbahan. Okay naman mag-alert level 2. Ya medyo hugot-hugot jutay pero at least hindi pa man kita vaccinated mo, no. Ang hambal diri ni Duque gani ang liwat nga pagtaas ang COVID-19 infection sa like Europe bala bangod sa paghalog gid ya sa minimum public health standards kangay sang nga way na naga-face mask kag ang mobility bala sang tawo. No, muna gani, subong na panumdum ta mga kauturan tanon na discuss naton earlier, subong kadamo na gid sa malls, especially mga kabataan, damo na nagalinagaw outside, no? So amo na ang kinanglan na mahalong gid kita, no? So dere, no, sa gina-observe pa. So importante maghalong gid kita, no? So kay subong ginahandaan gid ni sang gobyerno so sa Department of Health nga kag ginahalungan nga way sa may makasulod nga Omicron variant sa pungsod kaangay to bala last time duman yung Delta sus perte dayon ang pagtimbuok sang kaso tabi kosto sang Delta variant kay suno sa latest nga genome sequencing sa mga samples nga nakuha halin sa mga biyahero halin sa mga pungsod nga nakaka-record sang kaso sang Omicron kung sa diin suno ida sa Tiglicom way sang na-detect nga nagpositibo sang Omicron variant. Last Friday nag-announce pa to, no? May mga pila pa iya ka balita, no? Pero negative. Ang hambal diri sang Department of Health wala, no? Based sa pinaka-latest nga genome sequencing, wala kita ya sang kaso sang Omicron variant. So, syempre, ang aton diri hindi na naton pagulaton pa kay base magsinaka naman, gulpi naman niya magtimbuok balaton kaso kay hambal gani, no, di bla hambal sang subong ang kaso naton pinaka-latest sulusubra 500 ang kahapon nga nagduga nga kaso sang Omicron sang COVID, no, cases.
So tamaan kalayo sang una ya Bombo Anthony mild taas nga kaso. Imaginabla sang una ya 22,000 isa lang nakadlaw 19,000 amo gini kataas subong ya nag-down to sulusubra lang siya 500. Kita diri sa Bacolod ja, may mga nagadugang, 7, may Negros 3, mga amo lang sinaya, very kajutay kaayo. So kabay pa nga mamintinar lang na naton. So paano, syempre, kinanglan ginaya ang aton nga participation. At the same time, tikay 543 lang nagdugang kahapon nga bago nga kaso sang COVID. So amo lang na yan sa bugos na nga Pilipinas. So kinahanglan, we have to be very careful lang gid, no? So that is why nga subong, especially kay Debla, ga in-person classes na, may mga pilot testing, may mga kahapon, like sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental, including Bacolod City, 11 ka mga eskwelahan. Pero siyam lang gidya ang ang nakatigayon nga maka face-to-face classes kay ang eskwelahan iya mga kabiyanan, no? Sa San Carlos kag sa Himamaylan cities, wala sila because nga may na-detect nga kaso. Kay dapat ang eskwelahan nga pwede ka face-to-face classes wala gidya, no? Wala gidya sang wala gidya sang kaso. So since nga naggulpi lang may nagwa sa San Carlos, no, kag sa Himamaylan, so na-cancel sila ya. So amo na, pero ang hambal diri sang DepEd is stricto gid kahapon perti man, especially di ba nagkadto kita dito sa Alangila National High School. So grabe biyente ka mga estudyante. So laka-laka sila, no? Mas damo pa ganing nagkaladto to kumparar sa mga estudyante mo, no? So dira nakita natin amo man mayo man kay ginapasiguro gid nga ang pagsugod sining pilot face-to-face classes kahapon December 6 kay 4 days lang man hindi man sa for the entire week. And tikon maayo ang reporting subong nga semana, for sure may madugang naman ang mga eskwelahan nga ma-apply naman kag depende sa approval sang Department of Education gid kon pahanugutan o kon pasugtan, no? So very good gid no ang pagsugod kahapon kung tanaw naton, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no, ang pagsugod sa Alangila National High School sang pilot run of limited face-to-face classes. Di makon mo sa classroom mo kita niyo ni, no, sa picture bla sa mga kabombo ta mo ni 20 lang ni ka mga estudyante, may isa sila ka teacher. And then, laka-laka sila, naga-face mask ang tanan nga mga estudyante. Doon na hidlaw, basta kita, doon na hidlaw man, no? Makitaan lang mga kabataan sa sulod sang classroom. Kay lain gid man niya lain gid siya kung mabalik gid siya eskwela, kumparar nga sa panimalay lang. Pero, din kita mapadulong, dira gid siya, basta yati mabakunahan nang niyang halos kadamaan sa aton niya kag ma-herd immunity kita sa bugos nga pungsod Pilipinas din gid makadto mabalik gid ning mga in person or mga face to face classes nga ini, no, sa mga kauturan naton. Sige lang amat-amat lang gid kita Bombo Anthony, no, hibadoon ta man ni karon sa aton yung mga sister stations kun ano man kamusta man to sa ila sining lugar, no, sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ining mga natabo man especially face-to-face classes kay hambal na gani naton. Supposedly 11 ni siya ka mga eskwelahan diriya sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, no, including kahapon ang sa Alangilan, ang sa Isabela nga Elementary School, ang sa Valladolid man nga National High School, supposedly ang San Carlos kag Himamaylan may ara man. Pero mamaayo gid kay sa probinsya sa Negros Occidental, 77% ka mga teachers, mga vaccinated. Buta balon, sa mga schools na-achieve naman ang herd immunity. Sa first dose na siya. Pero sa second dose, 64% ang mga naka-second dose. So lapit na lang gid siya. And then sa Bacolod naman niya,
73% naka-herd immunity man gid siya ang syudad sa Bacolod suno kay Ma'am Gladys Amelina Sales, no? So mayugid kay syempre dapat gid man ang mga teachers kay kung magbalik ng face-to-face classes dapat sila protektado man. And at the same time sa mga eligible man nga mga estudyante pareho ni isang senior high school, no? Mga 18, 17 anyos na ni sila. So pwede na gid sila bakunahan, and this number of students nga nagbalalik mga bakunado na ning mga estudyante, no? So ang ila klase nagsugod 7:30 and nagtapos no at 11:30. Kay hindi sila pwede nga sa school sila kay dibla kon estudyante ka whole day ka sa eskwelahan, pasulod ka alas 7, matapos ka alas 4 sa hapon. So dira nakalabanan ni mga estudyante naga-lunch or panyaga, no? So amo gid na ang sitwasyon, no? Bakal sa kantin, susubong hindi na naanay pwede ang mga estudyante. So according diri sa DepEd o kung sa Department of Education, puli lang anay. Amo na nga 11:30 matapos na sila kay mapauli sila sa ila na lang sila balay makaon, no? So that is why man gadi nga amo nang ginaapilar man sa gobyerno kung mahimo, although ginaalaw ng mga kabataan, pero kung mahimo makbataan tay hindi talanay sa gilagaw sa mall or kung sa diin nga mga open places kay amo na gani nga why man klase, because dapat hindi man sila makasalamuha bla sa ila sini nga mga upod nga mga sa palibot, no? So amo na siya, no? Sa aton nga mga kauturante. Anong pananawa ni sa mga ginikanan kaya matamat na gid man, no? Mga ginikanan kanabanan sumunto ni inugtas kay ako budlayan sila kay syempre ma-follow up sa ilang mga kabataan kung busy man sila, no? Lain gid siya kay hindi gid gawa maintindihan sang bata kung ano dra ang ginatudlo kung online lang o kung modular lang, no? Bombo Anthony, sa aton niyang mga kabombo, yari ng aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Yes, good morning sa liwat, Bomboan. Sa liwat, welcome gid kag maayong aga Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Driya sa amon mga balita sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Una, ti ang syudad sa Bacolod positibo nga malabot gid ang herd immunity before Christmas. Kay man sa pinaka-latest, no, nga ginpagwa diri nga report man recorded na ni sang Western Visayas Department of Health, ang Bacolod City 68.93% na ang mga fully vaccinated. Sobra na lang 1% ma-herd immunity na kami diri sa syudad sa Bacolod. Nagambal ang syudad sa Bacolod nga malabot man ni ang maka-herd immunity man ni before Christmas. Kiti 18 days to go pa man before Christmas. Ang iyan niya sa probinsya sa Negros Occidental, although kating Negros syempre malapad-lapad ang nasakupan, 26.18% ang fully vaccinated. Pero naghambal ang province nga before the year ends, malabot man namon maka-herd immunity man kami dire. Kag subong man sa dugang panamon diri yang balita, no, diriya sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Kahapon diri sa Bacolod kag sa Negros tinagsugod naman ining pilot bala nga limited nga face-to-face classes. Supposedly diri sa Bacolod City kag Negros Occidental may 11 tanan ka mga eskwelahan nga maga-participate diri sa pilot nga limited face-to-face classes. But ang duha ang himamaylan kay ang San Carlos Cities wala nakatigayon ni tungod nga gulpi lang may kaso sa ila ti dapat di bala 0 case. Pero ang 11 ang siyam ka mga eskwelahan na tigayon gid just like kahapon ang sa Alangilan National High School, no, ti ka gid organize ka tama kay tibiyante ka mga estudyante, no. So nangin madinalagon gid ang una nga adlaw kay ti apat malani sa isa ka semana. So sa Alangilan naka-schedule. So una nga adlaw sa face-to-face classes, especially or particularly sa ila sini nga senior high school students. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, no, sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, si gindulong na sa iya nga katapusan nga palahuwayan si Lola Francisca Susarno, no, kahapwa sang ang seremonya ginpangunahan ini siya ni Cabancalan City Mayor
Pedro Zayco Jr. Si Lola Iska nagtaliwan ni siyang November 22 kag nagaedad 124 years old ang pinakatigulang diriya sa aton iyaing naglawig abi sa kalibutan. 124 years old supposedly siya gining pinakatigulang kun natigayon to bala sa Guinness Book of World Record o galing ti waay pa, no? Waay na siya nakaabot sa pagpasa to sa Guinness Book of World Records ang iya nga mga dokumento. Kag subong man critical subong ho ang kondisyon sa isa ka tuig nga bata nga babayi matapos maigo sang stray bullet sa Sitio Aluyan, Barangay Kaduhaan, Siyudad sang Cadiz, las 5 ini sang natabo sang Domingo sang hapon kay santo sa nakuha nga impormasyon. Ano pa ni siya, suso pa ni siya sa iya nga iloy, ining bata sang hinali nga may nabatian nga naglagpok sa ila dingding, no? Nga human sa galvanized iron o kung human sa sin, kag nakitaan nga ang may nag-igo nga bala sa ulo gidya sang bata. So amo ni critical ni siya subong kay 1-year-old pa lang, critical ni siya sa hospital. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madam Hugig na salamat, Bombo Radyo Bacolod, Bomboan. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Ngayong aga, Bombo Lins, good morning, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa amon sa Rojas City kag bilog man nga probinsya sang Capiz. Pila diri ka mga balita, patay ang isa diri ka 37 anyos nga lalaki matapos ni nga maksidente sa iya ginaman yung motorsiklo kagabi dito sa may parte sang Hulungahog, Banuasang Pontevedra. Halin ni siya diri sa Rojas City, padulong nito siya dito sa may Dulangan, Banuasang Pilar kay taga Dulangan Pilar ni siya. Ay bangod posible no sa isin madasig nga pagpadalagan sa isin motorsiklo. Nalupok or naglupok ang iyang sila nga goma sang iya motorsiklo pagkalupok bumalang-balang to siya sa may kuan sa dalan lumampos ulo niya kag DOA gini siya kun dead on arrival sa Bailan District Hospital sa may Banuasang Pontevedra. Sa dugang pagidiri namon nga mga balita kahapon kadungan man sang pagpatigayon no sang pilot run sang face-to-face classes sa pila diri ka mga eskwelahan no nga lalakip sa batch 2 diri sa may pungsod Pilipinas di isa diri ang Ulutayan Integrated School diri sa may Ulutayan Rojas City amon sila nga Island Barangay diri sa syudad di nagpatigayon to kahapon kag sa gihapon no gin talalupang doon man ang pagsunod nila sa mga safety measures like paghugas ng kamot kag pag-suksok man sang face mask kag ti galaom diri ang tagdumalahan sang integrated school or Ulutayan Integrated School nga wise ang may makani wise ang may mabalhag nga kaso kay man ti sila malang dito bombolins mo why man dito sang may nagakadto nga mga turista or so far limitasyon may limited man dito nga magkadto limited ang pagkadto dito sang pila nga taga diri sa proper city proper i-compare dito sa may parte sa ngamon nga Island Barangay. Kag sa iban pagid namon diri nga mga balita isa diri ang totally damaged nga balay kag tatlo ang partially damaged nga balay matapos ginhampak sang mabaskog nga balod dito sa may coastal barangay nga Punta Cugon Rojas City. So iban dito mga pumuluyo nagdesider nga hindi na to magpahamtang sang ilang sila nga puluyan. So maybe makuan sila ma-atras mas layo-layo dito sa gintindugan sa ila puluyan kay hindi na nila gusto nga ma-experiensyahan ang amugani nga hitabo. Kagang taga Capiz Police Provincial Office, Capiz PPO namon diri kahapon nagpatigayon gin-launch nila ining Project Clear o kuning Capiz Law Enforcement and Anti-Criminality Riders. Tinutuyo sa nga proyekto Bombo Radio Western Visayas sagad maibanan ang mga kriminalidad nga nagakalatabo diri sa nga probinsya like hold up, pagpangawat, pagpatay, no, paglabo, pagpangbuno, pagpangluthang, iban pagid, no. So gintan-ayan nila ni isang 29 ka mga motorsiklo ang mga kapulisan sa magkatuhay namon diri nga kabanuhanan agod makapatigayon gani sang police visibility.
Kagabi kadungan sang amon nga nagahilapit nga sinaldia 2021 pila diri ka mga aktibidad kagabi ginbida sang pila diri ka mga tricycle drivers ang ila madinuagon nga mga tricycle nga kung sadiing ginpuno sang mga Christmas lights. So kagabi ari diri sa presence ni Rojas City Mayor Ronnie De Divas kadungan gani sa among aktibidad. Amo nang mga balita diri sa Rojas City kag bilog nga probinsya sang Capiz. Balik dira sa imo Bombo Radio Iloilo. Madamo gid nga salamat Bombo Kinsel, Bombo Radyo Rojas. Sa ilo naman kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome and good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay. Ang mga nagapuna naman diri nga mga balita man sa Kalibo kag isla sang Boracay, bilog nga probinsya sang Aklan, ti Kulong Subong sa amon nga may Kalibo PNP kag magapangatubang sa kaso nga paglabag sa Presidential Decree number 1602 ang ini nga kaso nga illegal gambling. Ang tatlo tanan ka mga persona nga nagapangidaron 57 years old, ang isa 61 anyos, ang isa 59 anyos. Kag ini tanan taga barangay na Look, Banwa, Sang Kalibo, inoperate ini no kagapon sang hapon mga alas 4 sang hapon. Siyempre, ang aton nga taga Kalibo PNP, kagamoto dakop gid sakto no nga nagasugal tong its ang ina nga tatlo ka mga individual. Nakuha sa ilang posisyon ang 243 pesos bilang taya kag baraha no kag iban pagid nga kwanto na tukiban sa aton nga mga otoridad. Arada subong sila sa amon nga may Kalibo PNP. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita, may nagluntad man diri nga aksidente kagapon sa may barangay Kabangila, Banwa, Sang Altabas. Mga past mga 8 AM sang aga no kagapon, may isa ka kotse nga aksidente nga nagkuan bala bumunggo to sa isa ka waiting shed kag nahulog to sa idalom sang tulay. Tuman pagkataas ang ginhulugan nila. Based sa isang investigation, mag-overtake ang ina nga kotse sa ginasundan nila nga salakyan. Galing na alang-alangan to nadula sa control ang ilang driver. Ang driver ginkilala taga Iloilo ini no, sakay Giofredo Siles Jr., 44 years old. Kag ang iya upod mga sakay nila no, sakay niya tinang salakyan sa Ronald de la Cruz, 30 years old, kag Claire Joy Gaviola, 26 anyos, kag iniman taga Rojas Capiz. Ti mo to no, nawala nadulaan sang kontrol pagka hulog to sa tulay, ginayon man ging katabangan sang mga pumuluyo malapit sa lugar, kag way man magdugay nagabot ang rescue sang BFP Altabas kag ginlapatan sang kakigo nga medikasyon. Tapos siyempre, aram andang MDR mo Altabas, gindalalan dayon sa Altabas District Hospital. Ayo lang kay naka-seatbelt sila tanan-tanan, mga minor injuries lang ang ilang ging angkon nga mga lastro. Kag sa dugang nga mga balita, ang amon naman pag-abot sa may isla sang Boracay, kay ginalauman sang Malay Tourism Office, nga mas nga mga buhos no ang turista sa among nga bantog ng isla sang Boracay sa naghihilapit nga Pasko kag bagong dagon. Sunod sa kay Malay Tourism Officer Sir Felix de los Santos nga kung sa diin nag-abot na no sa 15,601 o kung may yarang average nga 2,500 hasta 3,600 nga turista ang nagasulod kan adlaw sa amon nga may isla sang Boracay. Makon mo nakalista sang pinakamatag-as nga tourist arrival sa karon nga tiyempo sang pandemya nga nagabot sa masobra sa 67,000. No? So muna na damo turista nagakadto diri sa amon subong kag sige man ang preparation sa Malay LGU kag provincial government nga para at least safe naman amon nga mga turista dire. Amo lang niya so far mga nagapunga namon din mga balita sa Kalibo, isla sang Boracay kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo Kalibo, Bombo Leonard sa amon dariya nga mga nagapanguna nga balita. Ginkadismayaya ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mayara sang isa ka
mamalidha o kon party list representative dari man mismo sa may Iloilo nga ginapahayag nagpamalabag sa pagpasar sa third reading sa sining House Bill number 10464 nga amuyang magatukod o kon ginaplano nga tukuron nga Iloilo City Hospital dariya sa may bahin sang syudad sang Iloilo. Kag dari na kita sa may face-to-face classes, naging patigayon man sa may Pasay City, naging madinalagon iniya ang ining unang nga adlaw sa pagpatigayon sa limited face-to-face classes sa may Mula-Pula National High School sa may Pasay City. Tidiging pahayag man diri sang principal sa mga bulutuan nga si Joel Pacheco nga 42% lang sa mga estudyante nagikan sa may grade 11 ang nagpasakop sa pagbukas ng klase sa face-to-face setting kag 47% naman ang halin sa may grade 12. Di aton man darigin pakigangutan subong lamang nga aga ang natabo bala nga volcanic eruption dito sa may Indonesia sa may Mount Semeru sa diin niya 22 na ang patay bangod sa paglupok sang sining bulkan. Magluwas ni may 27 pagid nga missing kag almost 5,000 to 6,000 nga mga tawo ang apektado ya sa paglupok sang Mount Semeru. Di aton man gipakigangutan kung ano bala ang mangina selebrasyon sang Pasko dito sa may Indonesia, kung ano ba lang ilay nga tradisyon. Pero masubo-subo sa bahin sang Bombo International Correspondent naton nga si Mr. Gerson Labadia nga sa adlaw sang Pasko, December 24 tubtob January 24, patigayuno niya ang lockdown bangod sa third wave sang COVID-19. Dari man sa may bahin sang syudad, sinila mga aga, mayara man niya sa pagrambulanay nga natabo dari sa may mga establishmento nga nagabaligya bala sa makahulubog nga ilimnon. Ang dari sa amon ang duha ka bahin o duha ka grupo ang nagrinambulanay kag mayara pa ya sang isa ka katapo sang LGBT community nga ginsapote bangod nga nagtanyag ini sa sang kwarta sa mga kalalakihan apang amo na ginobra sa iya sa mga lalaki to ginsapote siya kay ambal gani isang mga lalaki mayara sila isang kwarta. Hindi nila yakasang kinahanglan nga dugang pagid nga kwarta. Di makapila na ini ka beses nga kinagamo ang natabo sa bahin sa Smallville area kay mga ilimnan dari sa syudad. Daraya sa inyo Bomboan, kamusta daraya sa inyo? Bukas bala ang mga bars kag nightclub sa Bacolod, Bomboan? Negative pagid, Bombo Lindsay. Sarado pagid. Kaya ti padayo ng amon nga curfew diri. Dapat 11 p.m. to 4 a.m. Wala na sang giniugiho diri sa amon. Sa amon nga sitwasyon diri. Although nga ti do halog-halog na gid man visible na may mga kabataan gani nagagilinuwa na. Pero as to night life do wala pagid mayo ganito sa inyo sa Iloilo kay do ka mayara na gid pero sina nga sitwasyon nga giran ng bulanay basi na do na hiluhidlaw kag do na ano balang inabalang na overwhelm nga ay pwede nakagwa amo ni kita mo nagari ng bulanay sila bubulinse. Amo gid do ka ngay nga ginaabusar na lang gani Bomboan ang ining paghalog-halog sa mga restrictions dariya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Kamusta dira sa may Rojas, Bombo Kizel? Mayara man bala kamo dira nga ginpambuksan man nga mga establishmento o kun ginlift abi ang inyo dira nga liquor ban kun may ara man kagti mayara man bala dira nga natabo nga mga pagpanggamoya sa bahin sa Rojas City? Idlawon Bombolins no kag panawagan nga ti magbukas na ining mga clubs na mga balay ilimnan diri sa amon so for daw ay pagid no kun wala pa man sa gipapanawag diri nga ordinansa ang amon sining mayor diri no sa may parte sang syudad pero nagligada may pila diri ka mga insidente nga nagari ng Bolanay ang pila ka mga kababayenhan sagwa sang mga balay ilimnan pero sagwa lang o dali-dali man lang no ang rason ti lalaki kag so far iban sina why naman sa mga related pero nagligada I think kahapon may isa diri ka balay nga tigin kuwaan gid sang video kay Bombolins pangod sa pag video kay malin nga alas 10 tubtob kagahon ti sandig samon ridaan ordinansa bawal ang pag-video kay humalin 10 PM until 5 AM kay nagapaydalon pa na samon ng curfew hour pero so far iban diri why naman kag hope nga ti amo na i-lift na lang para dalayon na Bombolinsi nga magbalik ka ang ining kailawon sa iba namon diri nga makuturan. Amo gani ti diriya kaina gani sa natabo man di nga pagrinambulanay Bombo Leonard, Bombo Kalibo mayara ya sang taga-aklan nga ining katapos ang LGBT community nga ginsapote sa mga kalalakihan bangod nga ti
nagtanyag sa yasang kwarta kag hubog iniha sa nagresponde man niya ang mga katapo man sa mga otoridad naton dito. Ginsimo-simo ya pa ni gindiscriminate ya pa ang mga katapo sang otoridad naton dito, Bombo Kalibo. Makaperti man no sang ginhimo sa mundira nga manggali kababayan. Guro ako na mga dira na nagapandabaho guro Bombo Lindsay no sa part sang Iloilo. Pero kung istoryahan ang pag-abot sa mga kamala pag inom-inom, so padre sa amon bawal okay ang mag-inom pero bawal ang sa public place kag sirado ang amon nga mga bars dire. Pero sa isla sang Boracay so par mahaba-haba tong ilang curfew way man sang ni-record tong may mga kaangay sang musina bala nga nagawala gidya Bombo Lindsay. Sige, alang-alang na gid ang aton nga tiyempo. Hindi ko na pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat po, Radyo. Sige, salamat kid Bombo Radyo Western Visayas. So, ay nakita yung mga kabira na nabili niya tiyempo, standby na ha. Sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition, maging kaupod ninyo si Bombo Mary, Divine Grace Cuello, kag Bombo Franz Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pre, kamahal sa nga bonus